Bombo Weather Update. Update kita na kabombo sa panahon. Nag-develop na sa super typhoon ang bagyo sa sang Philippine Area of Responsibility o CANPAR. Sa update sa State Weather Bureau, sinila nga kaagahon na monitor sa sulod na sang monitoring domain sa ahensya ang bagong ang bagyo nga may international name nga Sinlaku. Uli ini nakitaan sa kalayon nga 2,590 na sidlangan o kilometros na sidlangan sa Eastern Visayas. Dala sini ang kabaskugon sang hangin nga 205 kilometros kada oras kag pagmadlos nga tubtob sa 250 kilometros kada oras. Nagahulag ang bagyo pa nakatundan na aminhan nakatundan sa kada sigon nga 15 kilometros kada oras. Nagahulag ini palayo sa Pilipinas. Sa liwat, manubo ang tsansa nga magsulod ini sa Philippine Area of Responsibility. Una na nga ginpahayag sa State Weather Bureau nga kun makasulod gid man sa Philippine Area of Responsibility pagkatawgon ini nga Bagyo Kaloy, posible nga hindi ini maglandfall apang mahimo magdala sang pagulan sa eastern parts ng pungsod ilabi na sa Eastern Visayas.